Ginaprobahan na sa House of Representatives sa second reading ang hagna nga maghahatag gahom kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga temporaryo nga suspendihon kung buhinan ang excise tax sa mga produktong petrolyo sa pungsod. Ang House Bill No. 8418 nagatuyo maghatag sang konsiderasyon sa mga publiko kung magsaka ang gasto sa transportasyon, pagkaon kay iban pang nagapangunang nga balaklon bangod sa pagtaas ang presyo sang gatong sa global market. Sunod sa mamalidha nga nagduso sa mga hagna lakip sa Ilocos Norte, Representative Ferdinand Alexander Sandro Marcos, kagaw sa Speaker Faustino Boji III, ini magaserbi bilang madasig nga mekanismo sa gobyerno para matubang ang tuman nga pagtaas ang presyo sang gatong. Ang ini nga hagna nagahatag man sa presidente sang gahom agud mapatuman ang mga kondisyon sa riyon nga maglabot o kung magsobra sa $80 kada bariles ang presyo sang Dubai crude oil sa sulod sa isa ka bulan kag kun mayara sang state of national emergency o kung kalamidad nga nagadala sa hindi ordinaryo nga pagsaka sa presyo sang petrolyo sa pungsod. Samtang ginapanindugan sang Kamara nga may limitasyon ang gahom sang presidente. Ginaplasta din ang suspensyon o kung pagbuhin sang excise tax pwede lang ipatuman tubtob sa anong kabulan kag hindi maglapaw sa isa ka tuig, magluwas lang kung palawigon o kung tapuson sang Kongreso pinaagi sa joint resolution. Ginpakigbato naman ni Marikina Representative Miro Kimbo, ang chair sang House Committee on Ways and Means, ang plano kag nagsiling nga may nagakaigo nga safeguard ini para maprotektahan ang mga konsumidor samtang ginapabilin nga mabaskog ang pondo sang gobyerno. Tuyo sang plano nga masiguro nga may handa nga tigang ang gobyerno batok sa krisis sa global supply sang gatong nga mahimo makaapekto sa pagsaka sa presyo sa mga nagapanguna nga balaklon sa pungsod. Pag ipinasa natin ito, huwag natin titingnan lamang ang pagsususpinde, but we need to monitor the market as to how the suspension takes effect. Kaya kapag agarang sinuspindi ang 10 peso excise tax sa unleaded gasoline, dapat kasing bilis rin ang pagbaba ng 10 piso sa presyo sa ating gasolinahan. Kung hindi, baka ang 10 piso kada litro na dapat pinakikinabangan ng taong bayan ay mapunta at maging dagdag na kita lamang ng mga dambuhala at malalaking kumpanya ng langis. Kaya naman po, nananawagan kami sa mga ahensya, lalong-lalo na sa Department of Energy at Philippine Competition Commission, na nakaakibat ng kapangyarihang ibinibigay ng Kongreso sa Pangulo ay ang masusing pagbabantay ng buong puwersa ng executive sa ating mga gasolinahan. Habulin ninyo ang mga abusado, hulihin ninyo ang mga hoarders, litisin ninyo ang mga nagsasamantala at ganid sa mga panahon ng ating krisis.